Sa number 10, extension sang Land Transportation Office sa Ayala Mall nagbukas. Sa karon renewal pa lamang sa driver's license ang pwede nga ma-accommodate kag mahimo sa sunod pa sarang makabaton sang para sa bag-o nga driver's license kasubong man para sa student permit. Suno kay LTO Bacolod Chief Ruben Tampos, tinutuyo sini nga ma-decongest ang kagutok sa LTO Bacolod main office. Humalin man sa Marso, naga-operate naman ang Vehicle Registration Extension Facility kag initanaan kabahin sang pagpalapit pagid sang serbisyo sang LTO sa mga pumuluyo. Dugang pa ni Tampos sa madason nga bulan, ginapaabot ang pagbukas sang extension office man sa IB Magalona, kung sa diin siya ang magapamuno sang among nga talatapan. Pero mahimo man nga sa masunod nga tuig ini ang mangin isa man ka district office. Bangod aprobado naman ini. Kadungan man sa bulan sang Hunyo, ang ginapaabot pagsaylo man sang LTO Bacolod sang ilang nga talatapan sa Mansilingan. Initial pa lang subong nga nga gina-accept nila nga transaction is the renewal of driver's license. Then next siguro once ma-approve na, ang new license will be issued na dira sa Ayala Mall kag the same time issuance ng student permit application. Sa subong purely renewal lang sa driver's license. Kag sa PNBIC, sa Private Motor Vehicle Inspection Center sa Bridco, no, sa isang thematic nga area to bala. May mag-uban ta to nga BREF, extension office naman sa LTO Bacolod. Ang vehicle registration station facility, renewal sa registration na dito, ma'am.